Maisa naman kami na diskubrihan nga lugar nga hindi siya budlay kadtuan. Mga 30 minutes lang alakton kag katahom-tahom sa imong palaligoan. Nakata! Sige ang kolor sa tubig, hindi kaayahan maganyat ka mag-swimming. Kung nagabiti ang init, kag kung mabatsagan mo ang katugnaw sa tubig nga nagahalin pa sa maon kanlaon, hindi kaayahan maghulom. Kag napalibutan hindi sa kagawian, do ara ka lang nagapanago sa tunga sang forest. Halin sa Bacolod, mga isa ka oras nga drive pa barangay Araal sa La Carota City. Ang barangay kung sa diin nahamtang ang sityo gintugdan. Pero ang ini nga lugar sa ubos-ubos lang gawa, hindi ka na makalabot sa ibabaw. Halin sa dalan nga nag-connect sa La Carlota City sa La Castellana, turn left pagintugdan, diretso-diretso lang. Malabyan mo pagani ang ini nga nagaidas nga mga Indian tree. Daw gindala ka sa iban nga lugar, kag ang background, kabukiran pa, katahom sang view, makalilingaw. Antes ka makalabot sa gintugdan, ara dira ang ginatawag nila nga sityo Masibanga, Crossing Maya. Malapit lang sa kapihan, may grupo dira sa mga tour guide nga katapo man sa Bantay Bukid. Sila ang mag-guide sa inyo pakadto sa Labi-Labi Falls. Kung hindi mo matultulan, pulo pamangkot lang sa mga residente dira kuntiin ang Labi-Labi Falls kay ila ka itudlo dira ka area. Ang amon guide, si Jomar Langote, nga isa man ka coffee kag banana farmer. Since 2013 kuno, gin-establish na diri ang organisasyon sa mga guide kay man kadahamo sa nagakadto diri nga mga turista. 200 pesos ang minimum nga bayad sa guide. 1:5 ang ratio, isa ka guide sa kada 5 ka mga persona. Para man ini sa inyo nga safety. Mga 20 to 30 minutes nga lakat para malabot ang falls. Kung sumahon gid ang distansya, mga isa man lang inigani ka kilometro o galing, amo na sini ang alagyan, batu-batuhon. Hindi man siya taklaron. Sa amo ko ni kadako, wala man ko ginhapo. Nagahuni lang gid ang akong ginawas light. May tabukon lang ang kawayan nga tay-tay sa unhan. Don't worry, nadala niya ko. I'm sure, dala niya man kamo. Pero hindi kamo syempre magdulungan tungtong sa kawayan, Kung hindi ka tay-tay, before, may sisigil sa doon mo manim o brama siya sa kawayan nga tay-tay galing pagbagyo nga udet naguba. Siguro sa mga pumuluyo, sila mismo nagbayanihan na lang, nagulig-buligay para makapatukod sa panibagong nga tay-tay para padayon ng sagyapon nga makatabok ng ilang produkto. Pag padayon sa sagyapon, makadalas ang turista dahil sa may Labi-Labi Falls. Preparado ka dapat kay mabasa kay kinahanglan mo mag-ubog sa suba. Basta nag-aubog ka na sa suba, mga 5 minutes na lang malabot mo na ang Labi-Labi Falls. Hindi mataas ang hulog sa tubig, manubo lang siya. Pero may malapad ka kawa-kawa. Kag naga-blue-green ang kulor sa tubig sa tunga. May porsyon nga bato, may porsyon man nga balas. Kag kung maigo na sa butlak sang adlaw ang tubig, nagatahong pagin initulukon. Mas nagabugnaw sa mata, mas makagalanyat. Dumi nagautik sa imo nga, sige na, uba na. Uba na kag magpaligo ha, hindi ako ano-ano da. Lantawa ba lang itsura sa tubig?
Labi-labi ang tawag diri kay sa una kuno istorya sa mga katigulangan, may sapat nga daw dragon nga makita diri kag ina ang ginatawag nila nga labi-labi. Pero istorya na ya, kag sa una pa na. Kag matapos ang halos 30 minutes nga lakat sa nagabiti nga init, hindi nagikuya kahulat nga magpahulog diri. Dapat kung tani, may isa paging kabusay sa sunod sini. Malabay ka sa tubig, pero kay dako ang tubig sa busay, kag mga 20 feet siguro ang tansar nila, ginabisuhan kami ni Jomar nga hindi na lang anay magsaka dito kay delikado. Muna, may mga cottage pa sa palibot pero nagkalaguba sang bagyo nga Odette. Pawala lang gini ang La Carlota City, no? Pero may ginatago gali nga hidden treasure. Wala labot sa mga busay dito sa Gintugdan. Ini amo ang labi-labi nga falls. Sigurado kung hindi tanan sa ato no kahibalo nga nag-exist ining labi-labi waterfalls diri sa La Carlota City. Kung may aragid man hindi pa tanan nakahibalo nga may amo sila diri gali katahom nga waterfalls. Kag kadamo gali sila tandag nga matahom nga lugar ining La Carlota kag syempre ining isla sang Negros. Para updated ka sa mga episodes ng Tripping ni Roming, i-follow ang mga Facebook page o YouTube channel Digicast Negros. Ululupot kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo kag inyang Tripping ni Roming.